balay kag gusto ko lang i-document ang lakat nga ni kay dugay na ko wala di nakalabay sa street from the hospital going to plaza kag damo na sa mga bag-o nga establishment. May ara na sang Watson's Pharmacy diri sa Mandurria. Kag diri lang gyud sa tabok sang Watson's ang location sang Sidro nga homemade donut. Look at that there. Dira ka masulod para makakuha ka sang donuts. Kag diri kung magdiretsyo kita unhan ara naman may bag-o nga hotel. Ilang taon tabi kung pasudlon kita kaya nga to nga beauty haggard na haggard ngayong umaga. Ayun, wala pa sila gali kabukas. Ay, pero amba kuya, may nakita lang kuya nga building, wala ba kuya nagambal? Yung kagina, nagambal ko, rewind tabi. Masambalan nyo ko nga fake news ha. Pero ano, kita nyo man ang building, diba? Kita nyo nakatindog na ang building nga. Pero at least may ara kita nga i-look forward na naman nga bago nga hotel diri sa Iloilo. Ari na kita. There's Nanay so Masilaw. Kato kita sa Ilomo ka kay makuha kita sa ngaton nga prize. Hi! Nandito kami sa escalator. There, ang escalator. Diri kita sa The Box kay imit naton si Daddy's home. Hi, boy. Hi. Hey, Tumblr is no other than Miss Ruby Rosa Valdebaron.